quarantine status ginalauman nga mahatagan konsiderasyon sang IATF. Seneco maga-implementar sang mando sang ERC nga no disconnection policy. Sa Balita National, Malacanang nagtukod sang task group nga magatutok sa COVID-19 vaccination program. Assistance para sa mga electric cooperatives ginaduso bangod sang moratorium sa disconnection. Sa mga Balita International, 14 patay matapos gintayog sa mawasog nga linog ang Turkey. Samtang balita sa sports, Tokyo Olympics organizers nagtanyag sang refund sa mga tickets. Sa Balita Entertainment, pelikula nga Songbird kag producer sinigin pagkamalaot matapos nagapakita sang sitwasyon dala sang COVID-23. Samtang sa Balita Espesyal, mga tradisyon sang Pinoy kada tigkalalag. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 5, siningaga nga weather bulletin sa pag-asa, napabilin sang Bagyo Rolly ang iya sinikapasugon samtang nagagiyo padulong sa Bicol Region. Sa report, si Rolly ang may direksyon ini nakatunda na bagat na nakatundan sa Bicol Region, dala ang kapasugon sang hangin nga nagalambot sa 215 km per hora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga nagalambot sa 265 km per hora. Buwas sa aga, Nobyembre 1, mag-agihon naman ni padulong sa nakatunda namin na nakatundan, kag magdalasang mabasgo nga pag-ulan sa Catanduanes kag Camarines nga mga probinsya. Ang matasang bagyo ang ginreport nga mag-agi sa Calaguas Islands buwas sa hapon, kag mag-landfall sa Polillo Islands, kag sa mainland Quezon buwas sa gabi. Ginalauman man nga magagwa sa mainland Luzon ang Bagyo Rolly sa Lunes ang aga. Sunod sa pag-asa, may posibilidad nga may isa ka super typhoon si Rolly sa masunod nga 12 oras. Subong adlaw ang trough ni Rolly ang magadalas ang pag-ulan sa Central Visayas, Negros Occidental, Leyte, Southern Leyte, Palawan, nakit na ang Cuyo Islands, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, kag Sulu Archipelago. Ginbatak naman ang tropical cyclone wind signal number 1 kag number 2 sa pila ka mga lugar sa Bicol Region. Samtang ang temperatura mapatyagan sa 25 degrees to 29 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutla kay na alas 5:39 sang aga, magatunod naman alas 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na sa kay Jonel Halyorina. Dili ko anay mabalik ko anay sa babaw. Of course, sa kay Roderick Aungon, morning man sa imo. Alex Montesa Liwat, still watching. Evelyn Pumuseno, may agaman. Kag have a nice weekend, no? Sa kay Heaven, Melanie Mondia Mahinay, good morning man. Sa akong nga friends sa Elizabeth Lampreya dira sa Thailand, good morning sa imo dira, no? Keep safe man dira. Manjo Arnejo, Roderick Aungon of course, Ma-Earl, sa Maria Zales, sa kay Bam Villaflor, kay Jesse Aposaga, kag kay Romeo Pamposa La Mujer Jr. Good morning man. Agosto season the 2nd. Watching from Capitol Hill Subdivision, Bacolod City. J.M. Alvarado, watching live from Masulug, Canlaon City. Kay Allen Valencia Hamizon, maayong ang agas tanan, watching from Cadiz Viejo, Cadiz City. Sige, Aksyon Eden. Good morning, Direction Boy. Of course, kay Police Captain Junji Liba, kag ginagreet nilang iya nga subang sang ika-19 nga kaadlawan, subong nga adlaw, pamatig sa kuno sa ila Direction Boy. Sa iya partner nga si Marvi kag bayaw nga si Cycrobless. Happy 19th birthday sa subang ni Sir Junji Liba. Wala yung butang pangalan. Sa Kandune, no? Perfect. Kaya Janelle Halyorina, good morning. Estelier Aprilin, good morning. Pag-rate nilang ko, no? Family Estelier, kag happy birthday kay Virgie Estelier, kag please greet family Estelier, family Bayot, ga monitor gid perme sa Naik, Cavite City. Family Bayot.
Family bayot. Dili. Bayot. Bayot. Isang mga bagay-bagay, galay ng meaning tungkol sa... Diba, no? Perfect. Michael Jin Season, good morning. Keep safe to all. Aksyon Radio Energy Fans Club. Greet niya lang, batch 95 sang VMA, Kagawad Arlo Acevedo sang Barangay Banago. Salamat. Veronica et Charles, good morning. Leon Monteroyo, good morning man. Mirna Andaya, good morning. Kagaya Lito Dayap, good morning. Good morning, man. Sa kaimigo naton Roberto Juanbol Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning sa imo. Sa kay Munyen Elgis Igoskiza. Kay Delilah Taylor. Good morning sa taga Bacolod. Greetings from Australia. All the way from Australia. Perfect. Ano nga sana down under bala, down under daw mo nang ilang kwan. Ako balo. Angel Ricoperto watching from Woodside 1 Alhis. Good morning. Chris Vilma Treyes sakay Sonita Cadyao. Good morning man sa imo. Jen Buarom sa Gaga Teresa Linaha Kayaw. Good morning kay sa batch 81 sang RTNHS. Good morning. Roland Octavio sa Himamaylan, belated happy birthday sa mother niya nga si Ramona Octavio. Ining si Roland niya to sa Los Angeles, California. Perfect. So ginatamyaw niya ang mother niya. Sa Happy Himamaylan. birthday sa Himamaylan, Ramona Octavio. Happy birthday, Ram. Na bat? Ramona. Ramona. May kanta na mga Ramona, kapati ka? Wala, sige ba? Ramona. Butang mo hindi ko kabalo sa sugpo. Alo, may story. Tintin from Isabela, may agaman. Sa kay Lala. Sa... ano ba? Saya perfect! sa China ni? Sa China na siya. Sige. Suzette Alunan, good morning man. Iwan ka rin naman ha? Standby na sa aton mga balita lokal. Sami ako, ginatrangkas. Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagalaom si Vice Mayor Elcid Familiaran nga hatagan sang konsiderasyon sang National IATF ang apilar sang syudad angon sa pag-downgrade sa ginapatuman nga community quarantine status. Suno kay Familiaran, magluwas sa rekomendasyon nga ginhimo sang DILG Regional Office 6 angon sa sulat nga ginpadala ni Mayor Bing Leonardia. Makabig man nga isa kadako nga bulig ang ginhimo nga pagpadala sang komunikasyon ni Visayas Chief Implementer General Mel Feliciano bilang suporta sa among nga lihok. Dungan pa sang Vice Alcalde, ang pagnubo sang kaso sa COVID-19 kada adlaw ang isa sang signifikante nga basihan sang estable na nga sitwasyon sang syudad base man sa ginhimo nga palayag ni General Feliciano. Nagapati man ini nga ang pag-downgrade sa community quarantine status sa syudad ang magaresulta ini sang positibo nga epekto sa dalagan sa ekonomiya sa palaabuton. Ginanunsyo naman ni Bacolod City Administrator M. Ang ngayara na lamang sa 42% ang hospital facility utilization rate sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Ang nga maayo ini nga balita. Ilabi pa nga isa ini sa matrix nga ginausar sa National IATF sa pag-evaluate kung ano nga quarantine status ang ipatuman sa isa ka local government unit. Dugang pa ni ang 42% among pinakanubo ng hospital facility utilization rate halin sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa syudad. Sa naibaloan ng Bacolod, isa sa mga LGU nga nag-apelar sa National IATF nga i-downgrade sa Modified General Community Quarantine ang syudad sa bulan sa Nobyembre nga tuyo nga mas mapabukas pa ang ekonomiya.
Sa duga pinaton nga mga balita lokal, ginaprubahan na sang Regional Interagency Task Force ang pangabay nga moratorium sa pagbaton sang mga locally stranded individuals sang syudad sang Bago. Sunod sa kay Dr. Ferdinand Ramon Mayoga, Incident Commander sang syudad, epektibo ini umpisa Oktubre 29 tubtub Nobyembre 7. Dugang pa ni Mayoga, inutungod nagakapuno na ang quarantine facilities ng syudad, bagud man sa adlaw-adlaw nga pag-inabot hindi lang sa mga LSIs, kundi pati man sa mga ROFs, APOR, kag mayara man sang residente sa syudad nga gina-quarantine. Palayag ni Mayoga, mas nabudlayan sila sa karon bangod ginpangabay na sang Department of Education nga hindi na paghimuon nga quarantine facilities sa iba nilang mga eskwelahan para ila man magamit. Sa karon mayara pa sang kapin 200 ka bed capacity ang syudad sang Bago. Ginklaro naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sang IATF sa syudad sang Bacolod, nga mayara na sang natumod nga mga benepisyaryo ang Iglesia ni Cristo, nga mo natalana nga magabaton sang 3,000 ka mga food packs nga ila gindonar sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Familiaran, pila ka mga representante sang mga grupo nagupod kay Executive Assistant Butch Soligen para sa paglibot sa pila ka mga lugar sa Bacolod agod sa pagpatigayon sa nagakaigo nga evaluation. Dugang pa ni Familiaran, prioridad sang grupo nga hatagan sang food packs ang mga informal sectors nga nagakinanglan sang nasambit nga ayuda. Isa sang gipili sang Iglesia ni Cristo ang Okay. Bacolod City. And that may kuan ini sila may team nga nag-evaluate upod siya kay EA Butsuligin and that nag-decide sila kung sino ang mga barangays ang maka-avail sang food packs nila. Ang kabahin sang pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ika-implementar naman sa Central Negros Electric Cooperative ang no disconnection policy nga ginpagawa ini sang Energy Regulatory Commission napit sa Oktubre 29. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Ruel Venos sang Seneco nga ang pulisa nga magalawig tubtub Disyembre 31 ang para sa wala na bayaran nga bill nga nagakonsumo sang 160 ka kilowatt-hour kag panubo sa kada bulan. Ini ang doble sa ginaprobahan sang ERC nga lifeline consumption level nga 80 ka kilowatt-hours kada bulan para sa Seneco consumers. Dugang pa ni Venus, sakop sang pulisa ang billing period halin Setyembre 14 tuig 2020 bilang kabahin sang Bayanihan to Recover as One Act. Samtang maghatag sang 30 kadlaw nga grace period para sa balayran sa bulan sa Setyembre nga nagtupa sa panahon nga ipaidalom ang syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine halin Setyembre 8 tugtub 30. Ginter na may balot ng Sineco na nag-implementar na kami subong sang no disconnection policy para sa aton miyembro konsumidores ni tag-iya sang Sineco na may 160 kilowatt-hours and below consumption. I would like to put emphasis on this population na 160 kilowatt-hours and below consumption lang. Ang kabahin sa pagpahayag ni Ruel Venus sang Seneco. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turnover na kahapon nga adlaw sa syudad sa Bacolod ang 32-room isolation facility nga gitukod sa Department of Public Works and Highways sa barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Administrator M. Ang sa isolation facility kalakip sa duha pa ka proyekto sa DPWH nga gin-turnover man kahapon. Ining off-site dormitory nga nahamtang sa Teresita Halandoni Provincial Hospital kag Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang turnover, ginpangunahan ni Deputy Chief Implementer National Action Plan Against COVID-19 Secretary Vince Dizon. Dugang pa ni Ang sa karon gina-finalize pa sang syudad ang kinahanglanon pa nga ipahamtang sa pasilidad pareho sang medical equipments kag mismo ang mga personnel. Nga facility para ni sa isolation sang aton mga COVID positive patients kag kompleto sa gamit and of course part lang to siya sang mga sang tatlo actually ka gin turnover man sang DPWH para man nga gin turnover dito sa Teresita Halandoni Provincial Hospital kag sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Hospital. Ini naman niya mga off-site dormitory naman ang ginpatindog ginpatukod sang DPWH. Si Bacolod City Administrator M. Ang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17.
Good morning sa kay Marvin Esparagosa, watching live from Villamonte, Bacolod City. Kay Mierna Andaya from Dumaguete City. Good morning dira sa imo. Salome Samiliano sa Nauhang, Negros. Nauhang din ang Nauhang? Hindi Nauhang. Basi sa Nauhang. No. Nauhang. Basi sa kwan sa Inubaan. Ato, Basi ko dira, ba? di ko sigurado. Sa kay Tintin, of course, Monyin Elgoskisa, of course. Wow, perfect. Do pa rin ka makuha na, Perfect. Perfect. Christine Villalobos, sa tanan ka tayo DSB kag sa Energy Fans Club. Good morning. Ginalyn Patok Jocades, from Mansilingan, Bacolod City. Good morning dira sa imo. Andro Villarosa, Ani Raffles, patamiyo sa Raffles family sa Kaido City from Okinawa, Japan. Novi Valencia Subaldo, samtang galuto sa puto ga pamati. Ay, good morning dra sa Ako inyo. namin song puto, ha? Rita De Leon Catalan, Milaluz Afuang, from Milaluz to Tuba Afuang, Bergenfield, New Jersey, USA. Sabi ko, anay ko na nagabaligya sa tuba lang mo na kay sa Bergenfield, New Jersey, nigisagali ya. USA. Sige. J.M. Alvarado, greet nyo lang ang family sa Igbikal Hamtik Antique. Nagapamati sila subong. Labi na si nanay niya, Nenet Manulat. Good morning dara sa inyo. Sa tahan nga mga taga-Antique. Sige, action din. Si Enday Lievera, good morning, watching from Los Angeles. I'm very glad to hear the updates always. Thank you so much. Alan Quebrar, good morning mga ka-Aksyon. Ma'am Vanessa Mayo, good morning Liwat. Richard Daed Pacheco, Veronica Baliados at Charles, Joel Belgera, good morning. Greetings from Paglaong Village, Barangay Mansilingan. Keep safe ko no. Sir Alex Monteza, Joy Drilon, good morning. Virgie Alpinda, good morning man. Watching from Celine, keep safe and God bless sa inyo. Terce Baterna, good morning. Kag sa tanan nga gapamati, watching here in Japan. Ohayo gozaimasu. Saan nililig ko? Osayon ko. Osayon. Ano man? Happy birthday, Galatian boy, kay Counselor Israel Salanga. Ay, Ising Salanga. Happy Good morning. birthday! Again, happy birthday, no? Perfect. Sa birthday, Glasabong. Pila na si Ising man? Ginpost ni Sir Mark, 30th birthday ka na. 30th birthday. 30th. Kidamo pa mo 30th. Sige. Kay Remia Garcia, good morning man. Sa kay Gingging Arroyo, good morning. Kay Janet Delino, of course, may agadira sa imo. Kag sa mga taga Bacolod City Parole Probation Office number 1, Parole and Probation Office number 1 sa mga VPA dira, good morning gid sa inyo, na? Perfect. Sa mga taga Murcia ko da nga makopdanan, may aga dira tanan sa inyo. Good morning and good night para karon. So buwas gali ko na no, November 1. November 1, oh my gosh, 55 days to 55 go. days to go before Christmas. Ala, Or kadasig na 62 lang ito. days before New Year. Oo, grabe. Excited ka man nga para mag New Year? Ako excited kung Excited ko. 2021 na. Ako man, Ito hindi ko mag-2020. na may ansang 2020. Daw ka i-erase dapat. Oo, daw kalimtan dala ni siya ang mga nagkalanabo sa 2020 daw hindi gid manami ang aton experience. Halin gid action boy, may 2 months lang moratorium. Oo. January, February, daw ka Pagka-March, okay. no? Pagka March gid Ay, action boy. January, ganito, sa mga amon niya, kami nga mga close yan ni Kobe Bryant, nagabatsyagit siyang kanusmo, yan Gano'n ka mga close? Gasampawan. kami ang close. Di ba la? Yung mga moto siya, yung mga January, gid, natabo na aksidente itong sakyan ng helicopter. True. Although- Grabe no? Pagkadamo, gid action boy, sang mga kung ano-ano, nga mga aksidente, mga kalamidad, mga... Grabe no, doon natingob gid Gani subong sa 2020. Not a good year. Standby na sa aton anay dugang nga mga balita. Brought to you
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sa Malacanang nga nagtukod na sang task group nga magatutok sa COVID-19 vaccination program. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang COVID-19 Immunization Program Management Structure nga ginapangunahan sang Department of Health ang ipaidalom sa National Task Force Against COVID-19. Dunga pa ni Roque, ang DOH ginmanduan para gilayon mag-convene sa Task Group COVID-19 Immunization Management kang magtukod sang sub-task groups kung kinahanglan. Palayag pa ni Roque, ang pagtukod sang task group amo nga mapasiguro ang madinalag-on kag efficient nga deployment sang COVID-19 vaccines sa target population. Ang gobyerno plano nga makahatag sang libre nga bakuna para sa 20 milyones ka Pinoy sa din prioridad nga matagan amo ang pigado, mga pulis kag mga soldado. Ginpahayag naman sang Malacanang nga wala sang pagbag-o sa desisyon sang National Interagency Task Force sa pagpaidalom sa Metro Manila kag anong pakalugar sa General Community Quarantine para sa bulan sang Nobyembre. Ini sa piyak sang apelasyon sa pila ka local government unit sa pagkonsiderar sang ila quarantine status para masunod nga bulan. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, magluwas sa Metro Manila ang syudad sang Bacolod, Iloilo, Tacloban kag Iligan, subong man ang mga probinsya sa Batangas kag Lanao del Sur ang ipaidalom sa GCQ umpisa Nobyembre 1 tubtob 30. Ginpahayag naman ni Senator Risa Hontiveros nga ang mga electric cooperatives dapat makakuha sang assistance sa gobyerno samtang ang moratorium sa electricity service disconnections ang magapabilin tubtob sa katapusan sang tuig. Sunod kay Hontiveros, ang electric cooperatives kung wala sang sukot, wala man sila sang working capital kag kung kalabanan sa ilang mga miyembro manubo sa 100 kWh ang konsumo, hindi sila makasukot tubtob bulan sang Disyembre. Doon pa ni Hontiveros, ang electric cooperatives hindi pareho sa mga higante nga korporasyon nga may natipon nga ganansya sa pagnegosyo sa malawing nga panahon, rason nga dapat ang electric cooperatives makakuha sang ayuda gikan sa gobyerno. Sa iban pa nga balita national, nag-release naman ang Department of Budget and Management sa masobra sa tunga sa 140 bilyones pesos nga pondo para sa COVID-19 response sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act kun Bayanihan 2. Gindisclose ini sang DBM kadungan sang kritisismo angot sa ginaligar mahinay nga implementasyon sang Bayanihan 2. Ini matapos ginsalig ni Presidente Rodrigo Duterte sa Budget Secretary ang otoridad nga aprobahan ang budget requests sa idaloman sang nasambit nga layi. Ginpanomdom naman sang Department of Health ang publiko nga maghalong batok sa leptospirosis karon nga panahon sang tingulan. Sunod kay Dr. Beverly Ho, DOH Director for Promotion and Communication Service, ang exposure sa tubig baha dapat likawan ilabi na sa may mga pilas. Ang leptospirosis isa ini ka waterborne illness nga ang ginalinan amo ang Leptospira bacteria. Patag ni Ho, ang mga bakterya mahimo magsulod pagi sa may pilas nga parte sa imong lawas nga naubog sa tubig baha, vegetation o kung sa duta nga kontaminado sang ihi kag sapat ilabi na sang ilaga. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga hindi maapektuhan ang effectivities ng Bayanihan 2 sa nagapadaan nga congressional break matapos nga wala man nag-adjourn ang session. Sunod kay Zubiri, ining rason kung nga nakasuspend lamang bangon mayara sang probisyon sa konstitusyon nga ang emergency powers nga ginahatag sa presidente tubtub lamang sa pag-adjourn sang Kongreso. Ginhimo ni Zubiri ang klarifikasyon matapos nga bay si Anay Government Corporate Counsel Rudolph Philip Jurado nga mag-issue sang temporary restraining order sa emergency powers nga ginhatag kay Presidente Rodrigo Duterte pagi naman sa Bayanihan 2. Sunod kay Jurado, ang Bayanihan 2 naglapsad tong Oktubre 12 sang ang Kongreso ang aligar nag-adjourn. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30.
Good morning, liwat. Mga ka-aksyon. Din na kita sa to naman. Wala mga nito. Sige, dre kita kay Jerel Marandi Gadudo. Andra, kita guru aksyon iden ay. O konsi kuan. So, babaw pag gamay. Babaw pagid, no? Andra kay, may Dre pag-rate kay- si Sir Alex Monteza. Happy Happy birthday. Si Councilor. Si Lel is Helia. Tamyaw niya sa Moises Padilla. Family sa Inga. Family Helia. Kag Pabiliar family, no? Jerel Marandi Gadudo, amo nandi sa Melchorita Ferrer, maing agaman, love kabatingan. Good morning. Sige. Jason Alegria, good morning sa Alegria family sa Barangay Alingasaw, Magalion. Thank you. Jeril Marande Gadudo, Maria Teresa Hofelenia. Good morning, Aksyon Rojo. Chris Sa bago ni guro mga taga-bago ni. Kilala mo yun basta mga taga-bago. Mga Hofelenia. May kilala mo ka doon nga Hofelenia, schoolmate sa una. Aha. Chris Vilmatrias, good Sinong morning. name niya? Chloe. Ang daw gwapa? Wala ko yung girlfriend yan. Hindi, kaya ba siya mo na siya bala ang daw teacher na sumungaw? Hindi side to siya line side. garo. Chris Vilma Treyes, good morning man. Watching live sa East Homes 3, Barangay Estefania. Barbara Seran, good morning. Watching live from Victoria City. Ay, good morning. Doon candidate. Doon kandidato, ya. Kay frustrated candidate ko doon, actually. Ikaw? Yes. sige. Eden Abosa, Candidate. 23-year-old stunner from Bacolod City. Stands at... Hindi na, stands Okay na, at my feet. Standing in front Of of you. the microphone. Look like, Hindi na ako. hindi amo. Pati ala ko gani nga standing in front of you is amo na sa Standing in front of you yawan ka man memorize is a very, wala na nakinalan yun. Is a very beautiful, gorge. Mas manis sa miyo. Pwede naman garo ka Ilonggo, no? Kasi abala sa, nami garo action boy, may mga pageant, bala nga Ilonggo naman, Ilonggo. Abi, or pure Tagalog, no? Galing kita yung mag-compete na for international mo. So, kinala nila mo. po sa inyo nga purok lang ya pwede mo na Ilonggo lang kamo ya Hindi kayo magpurok-purok. Siyempre, duga pa, excuse me, I'm wearing English. I'm wearing English. Wala, ikaw na ka-interaction boy. Kaya usually, di ba, may ng mga height requirements. may height requirements. Pero kung mga sagala lang yan, pwede. Ang mga, mahulog-hulog, no? mga contest, wala madaog ka, best in, pinakagwapa, kung bida mo hulog, kwarta. mga Di ba mo na sa subok, no? Nan. so na mo na ya kwartahan na ya gabligaan na ganit na karbaw Grabe na ginaya. ara na so na ya may trabata ya bligya sa karbaw. Very competitive na ginaya ang iloy. Ay totoo na ya. Kasi nya do si kuha ko mo to kadan bligya ang isa ka karbaw da. Kadasig lang. Amo na yung dagdag to. No, tapos diin makadto ang proceeds. Depende sa palaila patakaran True. Marjon kay Dennis kay Marjon Villasol from Aklan sa kay Eric Fernandez of course Ren Nesmi Gonzalez. At sige, standby na kita sa dugang naton nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, patay ang 14 ka mga persona sa Turkey kag Greece matapos gintayog sang 7.0 magnitude nga linog sa Aegean Sea. Sa report sa otoridad, madamo man sa mga buildings ang nagkalaguba. Dugang pa nagtugaman sang kalitan ang mabaskog kag mataas nga balud. Sunod sa Turkey Disaster and Emergency Management, 12 na patay kag may 522 ang nagkalapilasan samtang sa Turkey samtang sa Greek island of Samos nasapwa naman ang duha ka pamatan-on nga
babay kag lalaki kundiin nag-collapse ang isa ka pader. Sa karon padayon pa ang search and rescue operation sa 17 ka mga buildings nga nag-collapse. Naibaluan ang Turkey ang isa ka earthquake prone nga pungsod sa bugos nga kalibutan. Masobra 17,000 naman ka personang napatay sa tuong Agosto 1999 ang nag-igo man ang 7.6 magnitude nga linog sa Izmit nga isa ka syudad sang Istanbul. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, naglambot sa 17.4% ang sales sa mga nagabaligya sa motorsiklo diri sa Pilipinas sa pihak na nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sa survey sang statista sa mga Asian countries, nanguna ang Pilipinas sa may pinakadako nga sales sa pagbaligya sa motorsiklo, kag insunta naman sang Taiwan nga may 11.5%, Japan nga may 7.2%, kag 6% naman sa China. Samtang ang baligyanay sa motorsiklo sa Malaysia kag Thailand ang nagnubo naman sa 5.9%, samtang ang sales sa India nagnubo sang 54.3%. Sa patag sang statista, nagdamo ang nagbakal sa motorsiklo bangod man sa ginapatuman nga quarantine status sa isa ka lugar kang pagsuspende sa mga public transportation. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 48 centimos, ang Hong Kong dollars 6 pesos kag 25 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Aksyon Boy, ginpakamalaot sang madamo nga viewers ang trailer sang isa ka pelikula. Matapos ginpakita dire ang 4 ka tuig nga naglawig kun Aksyon Boy ang lockdown. Pag may ginatawag na yang nga COVID-23. Ay, Oo. yan na. Ano nga pelikula na? Songbird. Songbird. Oo. Ako na maglantaw Ang sci-fi thriller Aksyon Boy ang ginproduce ang producer man bala sang kung kalantaw ang The Quiet Place kag ang The Purge. Actually, ang The Purge na nakita ko galing daw pagkasugod pa lang nga nakita ko daw muna ang dalangan sa istorya untat ako dayon. Oo, nan. Hindi ko na may ano muna mga Oo, type ya. muna. Namla do ka kululbaan do ka Do pa kulbaan mo self do mo. makatag stress sa imon. Di na Oo, kaya. nan. Pag tanaw ko na sa The Purge, pag tanaw ko pagsugod ya dugay-dugay pag tunab lang daw pinatsanay na sa dalan mo. O, do ka wrong. Why na ko ya? Oo. Inangin ba sila ka libre himo krimen na no klase pelikula na yaman. Pero tiyan mo na Aksyon Boy, ang producer si Michael Bay. Amo naman ni sa Songbird. Tingin na nugit siya Ikaw, inano ka man. number na ganun. Very advanced sa imo. Amo na bal sa iba. Number na kay May ari na ko di. Ipa-interview ta kanan. Kay na sa black sa trailer Aksyon Boy sang Songbird, ang nasambit na kuno nga virus nag-atake naman kuno sa brain tissue. Kang nagpatay sa 110 million ka tawo, pero di na gini siya ya. ano ko mo sa mga pelikula bi ano Ti ambot gani ko may anong matanaw lessons ni. learned na dra True. after plus sa pelikula ti ano ay mo matun-an dra anong mayos na da Oh, ti hambak mo na ipakulbaan mong tao kayo yung balon lang may COVID-23. Ti 4 years mo nan. Ti damo sa negatibo nga komento Aksyon Boy nasambit nga pelikula kag lakip sa komento nga hindi kuno bala timely kay kadugang panic ang publiko Correct. kag kulba. Bangod nga padayon man ang pagpakig-away sa COVID-19. kita mo lang na Ano? may kamangkwaon nga pelikula bla lang hindi talaga maglantaw sa mga songbird na Ano naman? Hindi Nataon amo. pa lang yung Songbird of Asia. Tuwing umuulan, makapiling ka. Ara, pag kakita na gid nga may rolly, mga tuwing umuulan pa yung Roy! Tigigin timing ko gani kay Asia Songbird. Tapos may kanta siya ba nga tuwing umuulan? naman. Diba, Nunurin mo kami sa ulan. Ate, lain mo ni mo. Hindi lang mo na nga sa sen. Ti ang Rolly, pagid lain. Rolly in the deep. Deep pagid dya. Ano naman? Do ka Amo lang may bagyo rolly. Pag may mga tuwing umuulan, pag ganda mo imo ya. Oh, hambali Marjon Pirasol, yung COVID-19. COVID-19. Ate, Okay. sige, balita sa sports. Abi ko ano yung balita to sa showbiz si Madam Aureng. Ay, hindi. Kagapon pa to na. Ito ni Madam Ann. Oo, kaya taliwan ng si Madam Aureng. Oh, di ba barkadahay ka muna? Hindi naman. Hindi Kaya wala mang galayo, edad nyo, Hindi kami? Oo, 80 siya mo sa nagtaliwan siya. Doon Sila sa gano'n ni mama mo. Hala, isabi. Hala, Ems. Nainit gina siya bala. Sige ha, gida. Ala, nagbulong baliskad na din mga sapta sa ARV. Sakitan ko. Kalay. Si Ems naman Kidding aside, si Madam Aureng taliwag naman at the age of 80. Yes, The age of 80. Aha. No? Mubin pa, ano? Dudugan sa Glen Hospital, no?
Wala ko ka, Dito sa kanina, nag-birthday ka na sa hospital sa mga saan to birthday, mga bars dito sa birthday, ganing ano. Kaano na action boy na namin, ako sa ulibra, mahambak ko, magtigulang ko, tani, Rikta, wala, hindi ako mag-agib. Hindi mo kaagi sa mga mama. Hindi ka na mag-pernitin siya pa. True. Sige Balita sa sports. Nagtanyag ang Tokyo Olympics organizers ang refund sa mga ticket para sa hinampang bakal sa Japan. Kag nagpangako nga madamo pang ila i-reimburse kung liwat makanselar ang hinampang o kung magjutay ang seating capacity nga panugutan. Sa anunsyo ni International Olympic Committee President Thomas Bach nga hindi posible sa hinampang ang full stadium. Ang mga domestic fans nga nagbakal sa ticket ang mahimo maka-apply para sa refund umpisa Nobyembre 10 tubtob 30 kag Disyembre 1 tubtob 21 para sa Paralympics. Samtang mahimo ang mga fans nga yara sa Japan nga maghulat sa hinampang kag kung matabuan nga puno na kag hindi panugutan nga makasulod, mahimo pa nila mapa-refund ang ticket. Naibaluan kapin 4.48 milyones ka tickets ang nabaligya na para sa Olympics. Ang Tokyo Olympics ang ginpaisol ini sa Hulyo tuig 2021. Balita espesyal! Alright! Happy Saturday kag bispera sang tigkalalag. Wow! Happy pa nagyapon. Mangita tabla pero milang happy nagamit joyful day. Kagawin mo kinanglan nga magkuhan kita. Dugya. Kalain. Kaya? Isang kiss nga. Isang kiss ng beer. Kiss ng beer. Ba daw tampaon ka guro sang... Konsaya mo ng daw ka Bisaya. Blasiya ka isang kiss nga. Isa nga nagka-kiss da. Tampa sa dahil sa waitress. Kapastosay mo. Na naman, dampaw mo ko. Kwa mo gid ba? Kwa mo gid ba? Ay, sir, Bisaya ka? Bisaya de ka, sir? Bisaya de ka, sir? Sorry, sir. Okay, kuan man akong short ay pank man. Kalain. Okay! Happy birthday, Galita Reaction Boy! Sa 19th birthday sa subang nga bata ni Captain Junji Liba, kag sa iya dira partner, nga si Maninay Marivic nagapamatic. Kay Maninoy, kung siya mo so understood nga iya understood nga yung asawa, Maninay. Oo. So, on mo galing may birthday. So, on! Happy birthday, 19th birthday. Sino nga lang so on mo? Wala na butang ni Sir Junji. So, on mo iklala. Kadamo, bala sa suon ko, remember? Correct. Maninoy John Chong, good morning dira kag kay Maninoy Jerry. Okay? Jerry, pag sinulan na nga pangalan, may Jerry, gusto mag-ano sa ako. Gusto mag-ano ni gani, Mag-ihada. ihada sa ako. Basta mga Jerry. Jerry Nasyon. Gusto mo? Pwede man si Sir Jerry na Sean. Kilalay kami na iya. Ay, sos, miguhay kami. Taga bago na ba? Taga-bago na siya, gali. Gali ka, ha? Okay. Dili ko Direction Boy, sa mga tradisyon sang Pinoy, kontig kalalag. Si Micro Jan, kunong pangalan sa akon nga, kwan? Yeah, suon. Suon. Sina? Suon, Micro Jan, happy 19th Liba. birthday. Perfect. Okay na ha. Di ba, Action Boy natakol, tatuligad nga muna, magkanto sa sementeryo, nag-offer sang bulak, sindi sa kandila. Amo na to. Si Jerry Trinyas ko naman Maninoy mo man. Pilo-ilo ko next week. Good morning, Mayor! Good morning. Okay, ang next reaction mo, sino nagambal na? Dennis. Halit. Sa ganila. Sige, gida, Dennis. Sa ganahan niya Sige Ang ikapat, Action Boy, tradisyon gini yan, miskan sa amo ni nga pamilya. Ang ikapat ni tradisyon gini kay istorya ni Action Boy angot sa mga naagihan bala sa mga ninuno. Hindi mga sila nga ninuno, mga grandparents, sa muna nga mga ni bala. Mga katigulangan. Mga istorya bala inaswang. Okay. Katililipon kami na isang una, tapos ginastoryahan kami na kaya, di ba sang una, yun wala lingaw TV, wala internet, istoryahan na, isang kababalaghan. Amo nang mga kwento ni Lola Basyang, bagay na pelikula. Tinastorya ko sa una, yung nga si Lolo, kuno, nagakanto sa Cadiz, kasi si Lola ko nakakadis mo. Nagapangaluag na siya gabi. Tipa sang papuli na siya. Tagalupad siya magkado to, ano nga? Hindi, dali lang yun bala. Gabit-bit siya gitara, papuli, may gasugata ko na siya, paklang sang saging, Action Boy. Paklang? Paklang ko na sa, di ba, tiya bugat niya, budlay mo na kung hangin lang, di ba, ang nag-ano niya. Tido ka, impossible. Hindi ang puno, paklang lang. Paklang lang, tayo gabi, do ka, mas kulul ba, gini.
Di, ginampak-hampak ko na sang gitara, maamo na bala Aksyon Boy na. Kaga, sang una ko no, everything kalala, gini, share ko na lang ha. Loy, share ko ha. Nga, sang una ko si Lulo, kung Aksyon Boy, kaya ang balay naman sang una. Ang typical nga balay na sang una, balang elevated, balang floor. Sa kakaw, tapos, ng kawayan. Kawayan sa dalaw mo. Di malinglingan mo na ako no. Pagka, Malingan mo ang aswang? malingling mo daw mga katabo, daes, dalaw, kaya makita mo. Kaya sa log, ano? Kawayan, ganun. Okay. Oh, shortcut man sa ilihian nga sa una. Pero sa una ko Aksyon Boy, kung di kalalag ko na, November 2, wala mo, I think. Ginapapatay na kuno ni Lulo ang suga. Kag sa dalom ga-offer, pa-music na siya, kag ga-offer na mga pagkaon. Okay. Kag ginambala ni sila ni Mama nga may ara sa kuno mga friends nga mga tamawo Aksyon Boy. Friendly, gali si Lulo Friendly mo. si Lulo ko yung gabite si Lulo. Erte, oh. Oo, tiyan mo na. Mr. Congeniality. Oo. Tapos kung Basta ako na, namaho, yan, friend mo. diba? Tiyan mo na Aksyon Boy, may mga friends siya nga, sa tiara, na party sa dalom, doon kakaladluka, no? Ay na. Tapos, Tuod na yan, promise. Music, tas dalom. Tapos tuod na- party na sila. Oo. Tuod na Si yan. Lulo mo lang attend. Oo, siya lang makakita ko, no? Si Lula yan, mo, Wala, kiver si Lula, siya galuto. Siya lang na daya. Oo. Ang ba kuya, promise nga tuod ni gin istorya sa akon ha. Wala ko yun nga mga promise, tuod na iya. Tuod nga gin istorya sa akon. Ikaw gali medyo Ano? Tiyo? allergy ka sa ahos. Tuod na. Tuod, Aksyon Hindi Boy. nga ito, kasi actually, allergic na sa ahos. Oo, basta may lahi. Oo, basta may lahi, guro mo na, no? Pero kung may mahatag ka sa akong food, wala lang ahos, please. Tuod, ginay Aksyon Boy, nagano it runs in the blood. Sino nakabaton sang bato lang kay Lulo? Ha? Nga may bato, wala bato, Wala bato. Wala bato, istorya lang. Sabi ko ikaw ang ito si Darna, sabi ko. Wala. Ano ba? Okay, next Aksyon Boy. Storya ko no, magdiba, usually, ang Pinoy, katililipon man sa kung tigkalalag. Tigin na storyahan, ginakuno Aksyon Boy, mga himata, nga nagkalamatay naman bala. Gina-reminisce, si Anhing, ano to ya, sang una. Grabe, ito siya, kung may amo mo ta na. Nyatong si Lulo nyo to, si Tio nyo to, kwanto. Amo lang to siya, pro. Perfect. Or kung ara, magbisita bala, si Lolo nyo niya, si Tito nyo niya, sa una. Kami ko mga kwan ka bala, mga young generation Generation correct. Dalo ka na sa patyo niya, ina siya, si Kwan muna. Oo, Tito, ni sang tita mo, nga hinablos, mo sa umaga ni Kwan nga. Hala, diba? Ang libo ang ulo sang bata. Basta Paano kami parinte. nagka-connect niyo? Oo, istoryahan na sila Aksyon Boy. Gabi, no? Do ka appropriate time. Abi mo, sa mga lugar nga ning layo bla sa urban areas. Yeah. Sa mga kami pa sa mga bukid-bukid. Ang mga relasyon sa tao bisan pa katatlo, pa kaapat Pamilya. Close na yung relations. Dili gani sa mga syudad bisan pa kaisa mo isa daw. Hasta lang isa sa pakaisa. Sa mga pakaduha daw, wala na. Limited. Dito hasta sa pakalima, pakaanom niya. Parintihan na yun. Especially kung lapitay pagid sila, be. Kilalahay. Close family ties, gidya. Filipino. Kami pa sa mga sa mga outside of urban areas. Oo. Pero kung mga pakaduwa, pakatatlo, tawag yapon, pakaisa ra yapon mo dito nga area. Tatlo close na yan parintihan na gidya. Dili ya daw na diya mga sa mga syudad daw wala na mga pakaduhas, daos na lang sa pakaisa. Oo. Kung kisa ganun wala mo pag Isa ganun pakaisa ganin nabuno sa pakaisa ya. Di ba? Dito yan, gidya, ng close family ties. Sa Balima Vanessa Mayo, si Teniente Gimo aswang ko, no? Kano ka na ang story? Sa drama, wala na. Actually, based sa isa ka story, sa Iloilo na siya. Iloilo na siya. Iloilo na Ako niya si Maria Labo, di ba aton, di ba? Daw mga pahog lang to sa una nga galagaw. Kuno si Maria Labo, kuno may labo na din nga nagyan sa tango. Ay na tayo mga Maria Labo. Tistingan. Sila isang isa ko amigo, tistingan niya ako musugata. Ano naman ang plano niya? Abi ko, amigo mo naman. May ara ganda yung Maria Labo Junior. Ay, kalain. Sino na amigo? Abi ko, amigo, mo ba lang akuan? Ato nga balo, mo lang akong kigan sa misis. Sige puli, sa may puti, sa panyo, ginamon. Si Jack? Basi mamuna siya balang kita, si Maria Labo. Si Jack. Jack nila ang bataong palaging nawawala ang pitaka. Oo, matagalin na. Naman na siya. Perfect. Ang next direction. Kaya sa bintana,
Kung nag-agaan puli bla. Oo. Sila higot ng panyo sa daw punta sang kakanda sang lipak. Oo. Sini mamo na sa bintana. So rindon ako. Rindan ako. Grabe, no? Di mangakig ka pa na. Perfect. Ang last direction boy, hindi pa gali last. Second to the last, pagtipon-tipon, kag nagakaon sang typical nga Pinoy dishes. Correct. Di ba, Suman. Tungan ba kasi mo bala do schedule man, like, kung tigkalalag, amo na, usually, mga palitaw, suman, balisyana, na kung Christmas lain naman, kay mambal, ibos. mambal mo lang iba na nga, ay, do kasi kwawi, man isang handa mo yung Christmas, yung may suman kaya, doon mo na wala action. Ano ni, tigkalalag. Oh, naman action ba, di ba? Kali daw, aran na saya na kuha ng Oo. tigkalalag. Kung tigkalalag naman sa iban masalag, ano yung salag? Social? Anong Christmas? Ang mag-action ba, di ba? Correct. Bisa spaghetti, mag-spaghetti kapag ano sa tigkalalag, it's unusual sa Pinoy. No, spaghetti. Spaghetti. Tigkalalag ni. Birthday? Tigkalalag ni. Dapat suman. Oo. Kaya na pinsa, basi ka pinsa ng mga Pinoy nga ang mapatay na namian sa suman. Amo na. Gani, no? Nanamian na sa pilit. Oo. Mga pilit na pagkaon. Di ba? Toon, no? Di ba? Ano ang relasyon sa mga mapilit na pagkaon man suman, Balenciana, baybay, Gani. mga klamayhati? Toon. Ano ang relasyon Mga sa palitaw. patay man? Mga may gata, no? Kita mo, basta yan November, pilit na iya. Oo. Ano relasyon sa pilit sa... Kaya para magpilit lang Ano gano'n para in your basi may relationship. basi may mga araw na may nakabalo bala. Oo. Babalo tabla nila kung ano bala ang relasyon sa pilit sa Sa- tigkalalag. Sa kalag. Meron ako nandunduman. So, una kong mabuta ka na daw kandila para sa paniman tayo, para sa tayo nyo. Tapos buta ka na sang suman o Oo, sana. sa halad, sa altar. Sa gagbay kami, ginapanilaga, ginanamon. Hala, nagbuhi. Oo, di ba? May mga nasama action boy. Hala, tanong mo, nagbuhi, nagkaon, guro si Lulu. Oo, na mo na. Oo, nagbuhin, gamay yun. Ha? May kape pag action boy, di ba? Ginama na sa una, no? Yung Gabuhi. matayan. Gaboy, na ending galing, subay galing. Gaal sa balutan. Tapos sa amon action boy, hasta subong iharapan ng tradisyon, tapos may harapan na ng mama, may... Mama! Oo, ano, iya sa una. Oo, may sigarilyo, may kape, amo na. Oo. Hindi mo tangan mo na sigarilyo, si Lolo, mga mo itong ikamatay, gani. Tapos magkita, mo yung upos. Hala! Nanigarilyo si Lolo. Hindi, ang tatay, ang Lolo mo, napatay tungod sa cancer sa baga kasi sigarilyo. Tapos pista may natay, butang mo ito sigarilyo, patyon mo liwat si Lolo mo. double din. Na hindi mo, Patyon si Lolo liwat. ano? Okay, kabasa ako. Di kabasa, may nakasabat na bala ha. Ang pilit, kag tigkalalag, magpakaisa na siya. Ang bali tennis. Na ano? Siling ko kita, di ko siya gini ang kuhan mo siya gini ang Makominto. Makominto mo. Kaya mahambal pa ko gina kasi dinis, siguro may nabalaan eh. Anong relasyon sa pilit at Kaya tigkalalag? magpakaisa. Ang Sige naman, tigkalalag. kung naman ko relasyon sa pilit sa tigkalalag, Oo. magpakaisa. Si Dennis ni, isa na lang ni sa kuta na ni sa kadorel mo. Gagani. Sige, hagida. Nan. O, namit sa inyo na istoryahan hambal ni Sir Ev Smart. Kalaga. Kaga, ako no action boy, bayi-bayi, gid no? Tani laki-laki naman. Huwag mo laki-laki ah. Laki-laki. Sa kwan na yan, sa mga nabali lang ang mga TL na laki-laki. Laki-laki. Pero tinga magkaon tawag bayi-bayi. Tingala ko na baybay. Amo pag ng isa ka mamangkot. Grabe no. Nga mo na kwan nga tawag baybay. Oh, simple lang sa batya ni Merle's Labrador. Kay amugin na iyang tradisyon sang Pinoy. Amugin tradisyon. Simple lang Okay. Anyway, amo ni siya no. Buwas All Saints Day. All Saints Day. Galing diriya sa amon nga area. Sabot sa inyo sa Cebu. November 2 gid ya. November 2 gidya. Diriya sa area namon diriya. November 1 kami yan nagabisita sa amon nga mga minatay. So daw gina-isa na lang namon na iya. Ang All Saints Day kag All Souls Day, dra lang kami yan na mas ginatagaan pa ganito na paridad ang All Souls Day sa November 1 mo. True. Well, in fact, ang November 1, pag sa ulog, sa mga pagdumdum natin sa mga santos. Aha.
ang November 2 amo na sa mga patay sa aton mga minatay. Galing diri sa amon siling ko na sa amon nga area, unlike sa mga northern parts ng Negros, sa inyo to sa Cebu. Tuman. Tuna to ya sa inyo, gidya ang All Souls Day gidya. Oho. Ang buto sino nagpasimuno sila nga. Hambal ni Sir Rodney Harder, bayi-bayi kuno kay bayi galuto. Okay. So kung ikaw magluto, laki-laki. Way chance. Wag yung chance. So bayi-bayi. Ito may point man siya. Kaya ba galuto bayi mo? Okay. Diba? Okay. Good morning, The Action Boy, kay Tita Mimi Martinez dira sa Tampa, Florida. Sila ni Tita Margie, hambal niya, lol, I love garlic. We don't share the same blood. Pero tita ko ni... Siya lang ni Samon. Nga nga garlic. Yung panginwala. Yung panginwala lang garlic. Kinasuyaan niya kami na Action Boy. Kay wala kami garlic sa balay. Di pagpuli ni Diligad. Sabi ay nga, wala kami garlic, so we don't share the same blood. Good morning, Tita Mimi and Tito Victor Martinez dira sa Florida. Okay. Good morning. May isa ko kawan sa baybay vlog. Guro sa una, may silingan, ano nang inakaon mo? Nyambot ng luto, man isang bayi ito. Diba, tiyan lang guro mo Yung baybay. Tama. Bayi. Alam. So that's where the name started. Oh. That's how the name got its... That's how baybay got its name. Oh, wow. Ako Yung mo lang na, pero okay man? Doka, santo man siya. Doka, believable. Yan na sa nakaon mo niya. Imo man ito sang bayi to. Di baybay. Oo na. Nalain, no? Hindi ta ngayon mag-ibo mga story sa libro. Sige, G-Boy Arbias, good morning. Sa kay Doña Elena Alegarbes. Kag Don Ikong Alegarbes, good morning dala sa inyo. Sa kay Mila Alit, maing agaman. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Tere Simpson. Kag kay Susan Jaime Allen, maing agaman. Okay? Happy birthday, Liwat, kay Councilor Israel Salanga. Israel Salanga, ising happy birthday sa imo. Hanbay na kita sa Action Hotline with Action Art Tay Hopon. Happy weekend everyone. Stay safe. Especially sining Bagyo Rolly. Ang inyo din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!